Special shoutout para sa akon nga kakilala. Nga kung makita mo siya makahambal ka nga baw. Daw ara tanan sa iya ang grasya. Sang naghatagay sang grasya, ara siya sa unahan nga pila. Pero antes na siya awardan. Ahoy, mayong adlaw sa inyo. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayo nga kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Subo nga video para ini sa akon kakilala nga puwerte man ka special. Kung ang iba nag-hashtag blessed, siya pwede mag-hashtag super duper blessed. Kaya kung makita mo siya kag hindi mo siya kilala, daw mahambal ka nga baw. Sang naghatagay sang grasya, nakabugtaw siya kag ara gid sa unahan nga pila. Hindi pareho sang iban nga nagakatulog pa. Hindi pareho sang iban nga muok pang katulugon nila. Gani wala sang may nabatunan nga grasya. Ang iya nga grasya hindi lang niya kay physical, pati financial may ara siya. Gani ka-afford siya magparitoke sang kun anuman. Alam siya. Madamo siya sang nabalaan. Kung makita mo siya mahambak nga baw Amerikana, kahit siyempreng ilong, perti kataas, gali kay imo, retokado siya. Kung mag side view, bawang bobs, perti katibsol, kahit retokado man. Ang kutes, kinis, wala sang itom, biskan diin nga party. Kahit siyempre, grabe ang injection sang gluta ni madam. Amo na siya kadamo sang kwarta. Ganing iban sa inyo kung makita siya mahambal nga baw. Grabe ang iya nga grasya. Daw tanan na lang ara sa iya. Pero, hindi ka mo mahisa. Hindi ina dapat kahisaan. Kabalo ka mo kung ano. Beskan ara na sa iya ang tanan. Kagwapa. Ilong nga mataas. Bobs nga matrotibsol. Kotes nga makinis-kinis. Anhon mo inatanan. Anhon mo ang kagwapa. Kon. Hindi ikaw ang tuod nga asawa. Love hurts, love scars. Nalipay ka man. Hulat-hulata ang karma. Kahit siyempre, ara lang sa piyak bangga. Kag ikaw, ginahulat-hulat.